Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Acting Mayor Elcid Familiaran gideklarar nga persona non grata ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas bisan pa nagpangayo na sa pasaylo sa natabo nga paglapot dito sa mga badyaw sa Iloilo gikan sa Bacolod City. Ginkaakig ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas ang pagdagsa sa mga badyaw nga halin sa Bacolod City sa syudad sang Iloilo. Gani sa iyang press statement, iya gideklarar nga persona non grata si Acting Mayor Elcid Familiaran. Damlag pa, nangayo na si Familiaran sa pasaylo tungod sang kakulang sang koordinasyon sang katapos sang DSSD anti-mendicancy team nga amo ang nagsikop kag nagpapauli sa may 13 ka pamilya sang badyaw sakay sa Roro vessel Padumangas. Damlag pa, na high blood pa ang vice alkalde matapos mahibaluan nga wala nasunod sang DSSD ang proseso sa pagpapauli sa mga badyaw sa Mindanao. Gani wala man niya nga nauyunan ang ginpahayag sang alkalde sang Iloilo. Suro sa vice alkalde, dapat man kunta ni anay nagpangusisa si Treñas kag wala nagpulok-pulok. Dugang pa sa vice alkalde, ginarespeto niya man kunta ni ang alkalde sang Iloilo pero suro sa iya, respect begets respect. Sama lang, why talaga ako sa responsibilidad mo? Tudlo mo ba sa iban? Anong klase na official mo? Ano yung explanation niya? Hindi siya nagpadala. Di sino pa nagpadala? Bisan tawag lang din sa ako niya, padala ko na. Tanawan niyo kung di na makanto. Eh, tani kung padala yan to sa kundito na kambag na kundito. So, si Trinyas, ang iyong statement, kami, nag-con siya, investigate ka. Kuya Evelyn na may balo. Pa-respektar na nag-mayor, din bully naman na. Hindi nang punta na yung mga stop down sa level yan. Hidang ko ni Lord.